Radio Bacolod, kapihan sa Aksyong Radio Bacolod, mabatiang kada Domingo, las 9 sa aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyong Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Domingo naman kita, February 19, Pebrero 19 kita mga kaaksyon. Pila na lang. Isa na lang ka-Domingo ang nabilin para sa sining bulan sa Pebrero. Then we come to the month of March, no? Sa gihapon, ang ato sila pagpahalaga diri sa kapihan sa aksyon, ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant ini bangod sa Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi. charter anniversary dila sa Bago City kay karon nga adlaw February 19. 57th charter anniversary sang Bago City. Na chartered city ni sa way back in February 19, 1966. So 57 years old na ang siyudad sa Bago, no? So happy charter anniversary dira sa mga taga-siyudad sa Bago, no? Kaginatamyaw tagli happy birthday ang magulang sa akong classmates no, sa high school bala si retired Philippine Army Master Sergeant Freddy Amor. Happy birthday sa imo, no? Nag-message gid sa akon si Sismo from the US. Ang classmate ko ni nga si Miriam Amor. Linggid sa US nga nag-greet sa iyang brother sa magulang niya nga si retired Philippine Army Master Sergeant Freddy Amor. Happy birthday, okay? Karon nga adlaw sa aton sini nga pagpangalagad nag-invite yung tani mga bisita kay kabalo naman kamo kaya namatian yung mga action sa mga balita
pareho letes say sang natabo dito sa Turkey. Ining linog nga naglunta dito sa pungsod sang Turkey nga nagresulta iya sang kamatayon sang masubra nagli 40 mil ang gin-report nga napatay and still counting pa ha ang death toll sa mga pungsod, no? Kag ti ining insidente daw wala iya bala na anticipate sang Turkey tungod nga ti for so long a time sobra na guro 200 years siguro nga daw wala iya makaluntad ang linog dira sa Turkey pero pag sang inigo sila daw hindi mapatihan bala kay tan-awon mo nimo ang mga tabo dito sa Turkey ang mga building matyagan mo do pagkakuan ng bala do pagkalawasag sa mga building hindi ko na ano nga ang pag-ubra sa mga building, no? So nga sitwasyon nakapabugtaw man sa pila ka mga kapungsuran, no? Nga anytime hindi sigurado iguon ka sang linog. That is why diri sa Pilipinas, you remember mga ka-action sa nagligad lang nga may nadlaw, may linog na nagluntad dito sa Davao, no? Pero hindi gid sa dako nga intensity. At sa Turkey nag-igo is 7.8 magnitude, no? Ado moamon ni sa kabaskog sa nag-igo sa pungsod sa Japan. Nga sa Japan ganiya may tsunami pato kay ti ang ginuntaran sang linog to ara lang lapit sa kuan mo sa baybayon mo. May tsunami pato sa Japan. Pero na-minimize nila ya ang death toll nila. Although ati dako man ang kahalitan of course sa mga infrastructures ng Japan, mga buildings, bridges, dalan, dako man ang halit. Now, dito sa Pilipinas, nakakam across ko nibla mga ka-action kita ni istoryahan tani bala with sa mga guest naton pero daw tatlo gid kahapon na contact naton nga daw medyo hindi gid available, no. Anyway, dito sa Pilipinas, may ara nga ginasiling sila nga may posibilidad nga may ginatawag nga the big one. Ano ning the big one eh? Ang the big one amo ni sang siling nga pag-igo sang magnitude magnitude 7.2 pinaka nubo intensity ha. Magnitude 7.2 nga linog especially sa metropolitan Manila. May study sina ang Japan International Cooperation Agency way long time ago. May study na nga ginhimo ang Japan International Cooperation Agency. Kung nano ang mga halit, nano ang mga damages, casualties nga matawo, in kaso iguon sang the big one ang metropolitan area, no, diri sa Pilipinas. So when we speak of the big one, ang pinakanubo niya ng intensity is 7.2. So may study ina ang JICA, kabalan makamusang JICA, Japan International Cooperation Agency. Very prestigious man balang organisasyon. Perti man ang mga study nga ginahimo sini parte sa mga sitwasyon sa naglain ng mga pungsod, no? So, i-share ko sa inyo bala ang ining study, no? Actually, ang ila senaryo ganiya mga 2003 pa mo nga abi magluntad ang linog abi ang the big one abi ang ilang nga senaryo amo ni, no? Sa gabi abi sang kumagluntad ang linog abi gabi abi magluntad ini kita katon nga the big one ha ti daw medyo typical lang abi ng adlaw sa imo the ordinary lang adlaw ang traffic ang mga tawo nga ti dito sa Manila balo na mo daw ay kakatulog di pagkatunod sang adlaw do ka ordinaryo lang abi, no? Do ka ordinaryo lang kag except nga amo sinang adlaw abi hindi ka na kunoy kapuli halin sa imo trabaho kundi halin sa workshop sila nilang tanaw nila muna nga do ka ordinaryo nga adlaw pagluntad kuno sina pagluntad sang the big one ang una gid nga mabatsagan dayon is tanan nga mga
Of course mabatyagan mo ang pagtayog pero ang una gid nga resulta sina is tanan nga mga kuryente madula, meaning may massive brownout o blackout, wala gid sang kuryente, massive blackout muna sa ang matabo dira, no? Kag we're talking about 7.2 magnitude nga linog, kag ang kahalitan nga matugas sina aryo ang sa study ini sang JICA bla nano ang mga halit nga matugas sina summary na ini nila senaryo sang linog, no? Kung mag-igo siya sa magnitude 7.2, no? Is 7.2. May aras lang nga lain nga model mo, may model 8, model 13, amo na ilang nga mapagtuon. Pero di kita sa model 8, abi, di lang kita sa 7.2. Sa ilang nga pag-study, ang matugang pagkaguba sang mga residential building, but silingon mga ginaistaran nga sang mga tao, no? Butang ta may ara abi ka masobra isa kamilyo mga 1,325,000 sa ila study ni may ara abi nga residential building nga 1,325,896 sa Metropolitan Manila. Ang damage nga matuga, ang heavily damaged dire malambot sa 168,300 ka mga balay ang magkalaguba. Ang partially damaged 339,800, no? Muna ang sa 7.2 pa lang ini nga linog. Sa mga casualty, sa ilang study ni, sa mga casualty o kung sa mga mapatay, pagtukuan gid ari ho ang ilang nga projection, ang ilang study 33,500,000 patay. Kag ang mga magkalasamaran 113,600, no? 113,600 mas madamo pa ina dira kung mas baskog ang linog nga mag-igo ina 7.2 pa lang ina kami study pag sila nga ara sa 7.9, may ara pag sila nga study nga kuamo sina, no? Kun amo sinang kabaskog. So, sa patay pa lang, masobra 30,000 dayon. Ang study nila, guro mga 20 years ago pa ini, no? Mga 20 years ago pa ni. Ang hangin, bangod sang mabaskog nga hangin nga magluntad, may ara silang sa ilang model study, may mga buildings nga magkalaguba nga mga 798 ka mga buildings. May ara nga 42,100 ka buildings ang magkalawasag, magkalatipag, magkalaguba. May sa ila pagid nga inventory, mga taytay naman abi iya sa mga taytay, kung butan tabi sa Metropolitan Manila may ara nga 213 ka mataytay. Ang dako nga posibilidad nga ini ang matkalatibhag ang mataytay, mga 7 ka taytay tiphag dayon, flyover, magkalatibhag man ang mga flyovers. Ti subong mas madamo pagid nga mataytay ang ara dira, damo pagid flyovers. Ang water supply zero gid maapektuhan gid, magkalaguba dira ang mga tubo, magkalaguba dira ang mga tubo, kag sa ilas nga naman iyang distribution line kung sa kuryente abe sa ilang study kumayara sang kalabaon dira ang mga distribution lines labi mga lapit 5,000 abi ka kilometros ang kalabaon. Ang magkalautod nga mga kable, mga 30 kilometros ang kalabaon. Kag sa mga school buildings o kung mga public purpose buildings pero sa ospital, mga eskwelahan, mga
kung ano pa nga mga public buildings, heavily damaged, mga 8 to 10% sa mga public buildings wasaag. Ang mga partially damaged, partly damaged, 20 to 25%. No? So, amo na siya. Sa mga mid-rise buildings, kag high-rise buildings, mga building nga nagataas sa bisang 10 to 30 stories, so kung napulo tugtog 30 kapanalgan, mga 981 buildings tiphag. Sa mga sa mga mid-rise buildings, sa high-rise buildings, 30 to 60 buildings diri ang magkala tiphag man, magkala parito sa nakita niyo ba sa sa Turkey ito, no? So, basic condition, sa basic condition sa matao, of course, ang imo nga pangabuhi maapektuhan, dula tanan nga trabaho, ang gutom magaluntad, tungod nga damo madulaan sang trabaho, tungod sang pagkalaguba sang mga struktura nga ginaobrahan nimo, of course, no? Perti nga study nimo kung kuno mo gid ni ang study ni sang kuno sang JICA daw masiling ka nga budo, grabe do hindi ka na lang wala, we are not talking of the tsunami nga magluntad, in kaso por kaso nga magluntad nga linog, di may tsunami pa na mga ka-action mo, no? May tsunami pa ina nga magaluntad, no? So, ang matabo mga sitwasyon nila sa study nila, of course, ang gobyerno sako na ni sa mga search and rescue operations, ang mga evacuation, kalabanan kuno ang mga barangay leader mahatag na instruction sa mga tao nga magkadto na sa mga basketball courts dito na magtiner, kag maglikaw sa mga bagay ba nga mahimo madagdag, no? So ti ang pinaka option sini is sa mga basketball fields ni sila, no? Sa mga basketball courts, open area, no? So na sila. So kinanglan you move your family as instructed kung ang instruction, no? Ma-try ka tawag sa iban mo mga paryente pero wala man sa signal. Amo nang sitwasyon dito. Kung matabo, no? Wala sa signal, down tanan nga mga network. So wala kasang matawagan. Dial ka gyapon, wala gyapon sang hindi ka gyapon ka kontak. So balik ka para i-check ang imong balay, pero ang imong balay daw hindi mo na kuno makilala. Daw hindi mo na makilala nga daw ay mo na nga akong balay. So ang halos tanan daw naga-piled up na lang, no? Naga-piled up na lang. Makita mo na kuno sa galinapta na mga appliances, mga libro, lighting fixtures, family portraits, mga bayo nyo ang imo nga mga prized possessions dira. Ara na galinapta. Kalaki pa kuno asa study na ilang natanaw nga senaryo, Makita pa kuno sa masalog na may mga radyo kapada kuno mga battery operated. Nga ginagamit pa sa una nimo. So amo na may major power outage sa Metropolitan Manila subong man sa mga probinsya sa Luzon. Ang linya sang telepono lakip na mga cellular network down, wala sang tawganay kay wala sang signal, wala man ang linya sa mga telepono tudman. Amo ni senaryo pagid madamo nga mga balay ang heavily damaged kag magkala tiphag magkalaguba, no? Pila ka mga school buildings makulaps, pila ka mga hospitals ang heavily damaged, ang mga pasyente kuno sa ICU iga transfer ini kag iban sa ilang mga pasyente iga evacuate. Ang sunog magaluntad sa pila ka mga residential clusters bala, ng mga balay bala nga tinupad-tupad lang. Kaya sa mga chemical plants, kag sa iban pa nga mga factories, kag hospitals, ginatos kung hindi inibugid man, ang ginablubanta matrap, patay, o kung samaran sa mga collapse nga mga buildings, sa mga nagkakasunog ng mga balay, kag sa mga factories. Ang mga salakyan, abandonahon na, biyaan na lang. Pila damage ini bangod sang igo man sang kala dagdag nga mga objects
nga nagalapta lang sa dalan sang Metropolitan Manila, no? Sa masunod nga pila ka oras, inaya sa day 1 pa lang ina, sa masunod nga pila ka oras pagkatapos nga mag-igo ang linog, ang National Disaster Coordinating Council maga-convene, pero ang hindi tanan nga miyembro sa ensya ang may representative nga immediately available. Okay? Day 2 to 3 sa pag-igo sang linog. Ang atong ginistorya di study ini sa ikaduha tudto ikatatlong adlaw, butang ta dulo di Malvinas kaya wala sang samaron sa inyong pamilya, pero ang damage mo hindi ka sigurado kung makasurvive ka sang masunod nga mga mabaskog pa nga aftershocks. Balo ka ting linog may mga aftershocks na ginatos pa na iya ka aftershocks. Ang mainom nga tubig mangin tama na ka kuan daw kabudlay na mangita bisan sa mainom mo lang nga tubig. Overnight makabatsyag ka sang mga aftershocks sang linog. Wala gyapon sang elektrisidad, wala gyapon sang linya sang telepono, kag wala sang tubig. Yawan ka pang tubig. Ang mga aso gikan sa mga nagakasunog nga buildings nagapadulom ini sang kalangitan sang kahawaan, kag nagalaptag yapon ang sunog sa pila ka mga lugar nga hindi na matapna, hindi mapunggan. So ang mga batian mo da nga mga balita magapakita pagid sang tama kalala nga damage dala sang linog, no? Ang presidente, day 2 to 3 na, ang presidente madeklarar sa state of calamity. I-mobilize ang Armed Forces of the Philippines para sa search and rescue, clearing sang debris, kag construction sang temporaryo nga mga balay. I-suspend ang klase sa mga eskwelahan, kag ang trabaho. Ang mga bandera sa Pilipinas, ara ini sa half-mast. Half-mast ni siya ang mga bandera sang Pilipinas. Ang PHIVOLTS mag-confirm sang movement sang West Valley Fault pagkatapos nga magpatigayon sila sang aerial survey sa bilog nga Metro Manila. Ang mga volunteer rescue groups gikan sa Olongapo kag Baguio City makoordinate ni sa NDCC kag backup nga power generators ang available sa mga critical lang kag private offices, mga critical nga public kag private offices. Amo na sa day 2 to 3. Amo na sa matabo. May mga reports pa sa mga dugang pang reports sa mga kalaguba nga mabalay nga karon nagalambot na sa lidibo. Ang mga mid to high rise nga mga buildings makag mga taytay. Madamo man nga dalan ang hindi na magyan. Ang LRT kag MRT ara gyapon pero hindi na operational. Ara gyapon sila ang MRT kag LRT pero hindi sila operational. Ang report sang casualties padayon nga mga saka tubto maglambot sa pila ka libo, no? Pila ka libo ka pamilya ang madulaan sa ilang mga balay kag mga sugod sa pag-okupar sa mga open spaces. Ang mga tawo nga ma-rescue sa mag-collapse nga buildings, may-ari ni silang natawag nga crash syndromes, kagatagan sang medical attention sa lugar sa nga temporaryo nga ginahimo nga medical shelters. Hindi sila matransfer gilan sa ospital, nga aman. Kay ang mga ambulansya hindi makagi kay mga dalan hindi magyan. Tungod sa nagilinapta na da nga mga debris kag mga salakyan, no? Ang pulis tinguha nga matap na ini kay may looting nga matabos na. Ati, way ka na kaunon, way na perting sitwasyon, may looting na. To ang police will try to contain sang looting. So, day 2 to 3 na. Day 4 to 7. Mga, kuan isa, halos mga isa ka semana na abi. Pabilin ka gyapon nga ara sa basketball court. Wala gyapon sang kuryente, wala gyapon sang communication, kag ang tubig water supply kuan gyapon ninit gyapon budlay gyapon mangita, no? Sa mga tent clusters nga magatuhaw ini sa mga plaza kag mga open spaces, ang kakulang sang matinlo nga tubig nga mainom nagaresulta ini sang outbreak sang infectious diseases,
Sa mga hospitals, ang mga kasamaran nga pasyente, ginapalin niya ini bisan lang sa koridor o kung sa alagyan la hallway. Again, amo ini ang dako nga problema. Madamo nga tao, especially mga kabataan, nga nagaka-shock, na-traumatize ang makita nila ang destruction or temporaryo nga na-trap. Ang mga bangkay, iga pagkutkutun ini sa mga naglatipag nga mga buildings, ipamutang lang sa kalye. No? Ang hangin niya, ang mahaklo mo ng hangin, medyo lain na ang baho, hindi mayong baho. Ang mga International Volunteer Rescue Teams, mga coordinate ini sa NDCC. Ang rescue mga padayon sa masunod nga pila pa kadlaw. Ang clearing sang debris mga padayon sa sulod sang pila ka semana tubtob binulan ang mga bangkay padayon gyapon nga ma-recover sa mga debris sa mga buildings. Ang relief goods iparagtag ini sa kada evacuation centers. Pila ka evacuation centers makabaton ini sang mas madamo nga relief assistance sang sa iban. Ang kaingon naton nga mga pungsod sa Asia mag-extend sang ilang bulig, technical, medical, kag iban pangasahi sang suporta. No? Ang gobyerno mag-apila sa may ikasarang intrabi sa mga nagaresponder sa sininga disaster. No? Kag ang recovery, kag rehabilitation, magakinanglan sang madamo nga tinuig para nga makabangon ang mga pumuluyo, makabangon ang pungsod. Amo na siya ang senaryo nga sa study sang kuan, sang JICA mga ka-aksyon, no? Amo na siya ang senaryo. Perti ka kululbaan, dumakulbaan ka, no? Anyway, padayunon tayo ni mga ka-aksyon, magabalik kita dire sa kapihan sa aksyon pagkatapos ang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Ang atong sunod nga pagpangalaga dinadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred. Sa tion sang pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ay na istorya naton lakay na sa study, although kuan to kay nangakon gin pastar sa inyo bala, no? Pila ka mga highlight sang study sang Japan International Cooperation Agency, if ever nga ang the big one mag-igo diri sa Pilipinas, sinetong the big one amon ni sang linog nga nagabaskog sang 7.2, pinakanubo niya 7.2, ang nag-igo sa Turkey to 7.8 to ang nag-igo sa Japan do mo na mga 7.8 man, 7.9 nag-igo to sa Japan sa nagligad nga nagtuga nga isang tsunami, no? Iniya ang studies ng JICA which was made in March 2004. 7.2 nga magnitude nga linog ang ilang ginatan-aw dire. Nga sa diin ginatos hundreds of thousands. Sa una pa lang adlaw hundreds of thousands dahil mapatay nga mga tao kung umigo ang the big one, especially dito sa Metropolitan Manila. Kaya rin isa sa Pacific Ring of Fire mo, no? Arin isa sa Ring of Fire Buslingon sa earthquake sa mga linog maagi abe ara kada iya sa linya nakalinya kada daw isa daw ring na sa nga within the ring kada ara kada nga kung umigo ang the big one amo to siya ang mga ginplastar naton kay na nga senaryo nga mahimo magluntad kung mag-igo ang the big one sa Metro Manila, no? Amo na nga if you remember kung nabatian niyo sa mga balita sang nagligad mga kaaksyon ni adlaw. May balita nga ang DPWH nagapatigayon sa ginatawag nga retrofitting sang mga buildings dito sa Metro Manila. Ga retrofitting sila. Ano ni sang retrofitting? Ang retrofitting ni abi na napatindog na mga building, no? Ara na mga building mo, no? Magsiling ka nga mag-retrofit kasi sa ka-building, may ginatawag ka dira nga mga ginabag-o kada o may ginapangdugang ka dira mga may ginapangdugang ka dira da nga mga accessories o component nga pag ubramos na daw wala na sa balaya way mabutang na siya pero tungod sining threat tungod sining natabo sa Turkey ginatanaw basi matabo man sa Pilipinas. So, amo na nga, gin-retrofit nila mga buildings. But silingon, mas mabakuron nila. May ginpangdugang da sila, no? Mga accessories o kunano da ang i-fit di mo, no? Mga fittings mo da. Para nga, in kaso nga may linog, makabato ang inyong mga buildings. Amo na sa ang retrofitting nga ginatawag, no? Nga maproteksyon na rin sa mga pagbaha o iban pang mga hazards para yung mabaskog nga hangin o kun linog. So may mga bag-uhon kada o dugang kada. Amo na sang ginahimo subong sa Metro Manila retrofitting. Anong sample sang retrofitting ni? Butang tabi sa isa ka building, mabutang kada mga brace, o hindi gani ang mga dingding da pamakudon pag mga dingding dugangan mo da. Amo na sa ang mga haligi da i-reinforce mo, dugangan mo sa mga steel ties, sa mga sa imo nga kwan, sa imo nga dingding, kag sa mga atop. May mga shutters ka na ipambutang sa mga bintana para nga mas magbakod pagid siya kontra sa mabaskog nga hangin, pagbaha o kung linog. Amo na sa mga example sang retrofitting. So, sa construction, sa mga ka-action mo, no? Process of modifying something after it has been manufactured, no? So, basta ang retrofitting is ginapabakod mo, ina-preparasyon na sa mga ka-action para sa in kaso por kaso may magluntad nga kalamidad para sa linog o kung baha, no? Though ang retrofitting pamangkot pa rin siya sa renovation, ang retrofit naga-extend isa sang lifespan sang imo nga building nga wala iya sang cost sang replacement o sang downtime sang renovations. So ang retrofitting hatag may comfort, function kag sustainability, no? So lain man niya ang kwan, lain man niya ang renovation, lain man niya ang retrofitting, no?
So, ano ang rason para assess din ginatawag naton nga naga-retrofitting? Ang importante nga rason sang retrofitting nga ginahimo sa Manila para nga ma-increase ang safety. Ma-increase ang safety sang isa ka building, no? Kaya ito naunin mo dito sa sa Turkey, tanawon mo ba ang mga building nila? Ito ano man to yung pag-ubra sila, doon ay napreparar para sa mga parehas nga sahi sang kalamidad, no? So, ang retrofitting, naga-improve ni sa sang comfort sang naga-star dira, gina-reduce pang energy consumption, kaya gina-mitigate ang climate change, no? May mga man siya, may mga advantages, masabisan hindi pa maigo, abis ang sining mga kalamidad, may mga bintahan na daan. May mga bintahan na ang pag-retrofit nimo sa isa ka building, no? So paano mo nabalaan kung isa ka building, isa ka balay na retrofit? Actually, hindi lang gani mga buildings dapat mo ang i-retrofit, bisan mga balay, o mga buildings, mga balay importante man mo mapakuron mga imo nga balay. Kung kabalo ka kung na-retrofit na yung mga balay, i-check mo lang sa Department of Building and Safety website nila. Mayara kita Department of Building and Safety website. Pag na-check mo na kung bala na-retrofit ang mga balay, no? Ano ang sa retrofitting nga ginahimo subong dito sa Manila? Nga ginhimo nila ini, no? Nga ginhimo nila ining retrofitting. Kay tungod gani ina sang nagluntad nga linog dito sa Turkey nga nakita nga isa gid sa mga rason kung nga ang do kadamo gid sang damage dito. Isa sa mga rason to ang mga buildings dito is do hindi saya design, daw wala iya napabakod batok sa linog o anuman nga kalamidad, no? Amo na siya nga kadamo iya sang buildings nga matyaga mo do kuan mo do anuman do example mo blang do ang pagkalatipag bla do siya mo do nagaka kuan ng blaw wasaag lamlaya ti amo na siya nga damo pagid ang mga nagkalamatay bangon kiti during that time may mga tao sa amo nga mga building mo, no? May mga tao sa amo nga mga building. So, amo na siya nga daw nakabugtaw man ang aton sining mga opisyal diri sa Pilipinas, nakabugtaw man ay base matabo kay tungod sang sining ginasiling bala nga the big one. Ang problema sa linog is because mabudlay mag-detect mo. Ang bagyo gani iya makuan mo mo. Ang bagyo gani iya ma-estimate na bala sa aton nga Weather Bureau ng pag-asa kung ano ang adlaw maabot ang bagyo, ano kabaskog sang bagyo, ano ang adiin sa matupa, no? Do kuan yan mo, do ma-predict blaya or ma-estimate na yan daan sa pag-asa ang bagyo. Ang linog ya kabudlay, no? Kabudlay sang linog. Hindi mo ya tama na gini ka advance guro nga technology nga ma-predict ang ma-predict ang kung saan o magluntad ang isa ka linog. Ti daw why pa ni siya sang pariyo sa bagyo blaya nga mabalaan niya sang weather specialist kung ang bagyo saan o matupa, diin matupa, ano kabaskog sang bagyo, daw ma-estimate na. That is why nga tungod sina gani sang ma-predict na nga daan, ma-contain, ma-minimize ang damages, especially ang human lives, no? Especially ang casualties, ma-minimize tungod nga makapreparar no? Makapreparar, hindi bala nga why pa gani kabot ang bagyo, puro kung makita nga magtutupa ang bagyo, ginapa-evacuate na nga ng tao sa mas safety nga mga lugar, di ba? So, ang linog naman niya kabudlay. Kabudlay.
Ti aton nga sa may lawlaw gani. Des Pilipinas dan basihan tayo sa pagtumag abot ang mga kalamidad, ang mga sapat no. Ang mga sapat dayon. Amo na dahil ang ginabasihan ta Tiyaga mo, ginupad ang damo nga pispis, maginuwa ang mga, kung ano ginuwa, ang mga sapat da, nga daw hindi mapakali. Daw, limo daw may maabot diya kalamidad mo. Daw mo na yan haton palang ginabasihan. Hindi na yan, kwan. Although nga, tingala, kwan ini sa mga sapat mo, nga daw, may ara sila yung, kwan bra, nga daw, abilidad, yung masense nila, balay ang mga kalamidad nga matabo. So, muna siya, nga tungod ining linog ya hindi ma-predict kung saan o matabo, ano kabaskog, diin maigo. Amo na nga dapat preparar ya. So, ang retrofitting, isa sa mga ginahimo subong sa aton nga mga otoridad, no? Nga gina-retrofit nila ang mga buildings. Hindi ta kabalo kung ining retrofitting ni may ikuha man sila guro no? Sa mga structural engineers bala, may ari man ni sila guro nga kwan may ginatunan man nila mo. Nga kung mag-igo ang amuning kabasgugon sang linog, butang tabi 7.2 magnitude, anong type sang buildings, anong ara sa isa ka building nga makabato siya. Hindi siya dali matiphag bla. Hindi siya matiphag dayon, no? Nga makabato siya sa uyog, sa uyog sang kwan, sang linog, man purti mo. Hindi bala kamo mga ka-aksyon, kami naka-experience. Kaya ako naka-experience man mo nga ang linog ganit tag magnitude 3, magnitude 4 lang, pero matyagan mo yan pag tayo gamo mo matyagan mo do galingin do ng ulo mo, di ba? How much more, no? Ining 7.2 nga magnitude nga linog. We are talking about we are talking about sa mga sa mga magnitude 3, magnitude 4 nga nagabatsyag ka na, no? Nagalingin ka na. Tingaton sa mga ginahimo di sa human lives sa kwanabe para sa tao, sa proteksyon ng tao ining ang ano na yan na earthquake drill nato na bla. May duck cover and crawled bala na kwan nga ginatudlo sa aton. Kung may ara nga magluntad nga linog, no? Basta mo ni in kaso nga may ara man sina nga mga insidente way man ginapangayo, no? Tanan ni madala taman ni tanan sa pangamuyo mo, no? Kwanta man ini isa sa mahimo tadi is spray nga hindi matabo niya sa aton. Pero if ever nga may amo sina why na sang makalabaw pa sa ginatawag naton nga preparation, nga preparado kita during those kind of calamities, no? Una, of course, ang pinaka primary concern naton is ang kabuhi sang tao. Importante na saya, no? Ikaduha, of course, ang aton nga mga buildings, no? Amo na nga ginapreparahan ng sang aton mga otoridad. That's why may ginatawag kita dagani nga retrofitting. Ina siya is also one way, hindi lang building na proteksyon natin as ng tao. Kay manti karon kung maglinog kag at may mga tao na ako sa ka-building, pila nga daan nga sa Metro Manila, mga buildings to, sus tag pila ka stories to, 30, 40 ka mga panalgan, 50. Kung tayo ugo na ka maglatipag na kami mga tao hindi ka salbar, Binas na ginaya, milagro na ginaya makasalbar ka pa sa mga amo sa mga sitwasyon. May mga stories man nga may mga milagro nga katabo, pero hindi tanan niya makakunan sa milagro. Hindi tanan matabuan sa milagro. So muna nga ang mga buildings dapat preparado man sa sining kabasugon nga sahi sa malinog parehos ni. Dito sa Amerika, I understand, may nabasahan man kung sina. Yung mga high-rise buildings dito may mga skyscrapers. Ang mga matagas dito mga building, na may aran ako sa dalom, siya ako ng base na ako, is kuhan mo daw roller bla, daw ball bla, nga daw roller, daw ball sa bala, nga daw tungtong ang building. Nga, kaso por kaso maglinog, ang building niya hindi sa kuan daw upod siya sa daw roller na yan daw bola bla nga daw roller nga daw upod na saya hindi siya magtayog bla
Hindi sa magtayo, gupod-upod na nasayad. I think daw isa ina sang ilang ang mga structural designs dito mo para nga mga high-rise buildings nila hindi dali-dali matipag kung igo ang basko nga linog, no? Nga daw nag-roll ko na siya, daw kanla, daw butang mo sample isa ka bagay, tungtong mo sa isa ka roller da or daw bula na sabi, tungtong mo sa babaw, nga kung mag-uyog sa dalom, nagatiyog lang ni saya ang bula, nga ang building daw lang yan hindi siya magtayog, kundi nga daw garol lang niya ang iya nga base. So, hindi siya dali-dali nga matipag, no? I think amo sina, no? I don't know if we have that kind of structural design diri sa aton sa Pilipinas, but retrofitting is ang ginahimo nila subong. Basta sa tanan mga action importante gyapon. With this kind of calamities happening around the world, kita dapat mga preparado man, no? Amo na nga gahimo ang gobyerno man naton sa mga tikang para nga mapreparar kita in this kind of calamities. So with that mga ka-aksyon, salamat sa iyo po sa aton. Pasensya gid, no, kay aton naka-imbitar kita bisita diri pero doon na lang alanggid, no. Salamat sa iyo po sa aton. Diri sa Kapihan sa Aksyon. Kita na kita sa masunod na Domingo, ano? Standby na kita sa Brigade in Action, magasunod sa dili lamang madugay. Ang inyo lagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.